naman himulsuhan, amat-amat kapag takop sang kahaponanon, pakadto na sa kasisidmon, way taman ginapangayo, anano nga mga eventualities from where the action is. Magaresponder ang aton siling nga Patrol 1 Bravado Patrol with Action Zel Minardo. Back to back sa aton nga piloto, Aksyon Ninyo Bugina. Opda makita sa aton siling nga mga technical partner diri sa studio, master control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert, Aksyon Christian James Binaras. Dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Talog, Sulat sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Sa kinanda ng inyo sinyalagad, Action Report Afternoon Edition, Biyernes ka presentation, sa ngalan ni Action John Diaz, ang inyo regular anchorman sa Siliga Palatuntunan, talos kita kon Biyernes kag Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din niyo ako sa Labinin, 52 minutos nga pagpangalagad inyo para tuntunan, Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Manaya-naya ang lakat sang panahon karon nga kapunanon, apisar nga may makitaan kita nga paglapta-lapta sang galom, apang sa aton nga forecast, hindi man ta pag-asa, daw layo ang tsansa nga magulan. Sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Remember ining bulan sang Oktubre sa masunod nga adlaw, may duha tub-tub apat pa kita kabagyo nga paabuton. Bulan sang Nobyembre, duha tub-tub tatlo. Kag sa bulan sang Disyembre, tatlo pagid ka mga bagyo ang aton paabutom antes mag goodbye ang 2022. Karon mga adlaw Biyernes, wala obra, wala klase. Soft opening sang Mascara Festival sa syudad sang Bacolod. Concert diri, concert dito. Kalipay diri, kalipay dito. Inom diri, inom dito. Banda diri, banda doon. Kabay pa nga ang soft opening karong adlaw sa Mascara Festival. Magapatimaan nga mangin matawhay. Halos ang tanan nagapangamuyo. Kag ang halos tanan gigil na gigil. Gutom na gutom. Parang G&G lang. Resto bar. I mean, ang tanan do uhaw gid no? Sa ginatawag nga kalipayan na makmunduaman katuig. Ang nakaligad nga waay Mascara Festival sa Bacolod, sumong balik yuhom kita. Ang halos tanan nagapangamuyo, pulista nagapangamuyo, nga wala lang sa mga dalagko nga aksidente o kun insidente related sa Mascara Festival. Ang mga negosyante dalagko man o kun gagmay nagapangamuyo nga sa pagpatak sang Pizza Uno sa bulan sa Oktubre, way lang sang ulan. Kabay pa, no? Para ang tanan bala enjoy. Enjoy ang maglagaw, enjoy ang mag-inom, enjoy ang magkaon, kag enjoy man ang negosyo sa tion sang Mascara Festival sa sulod sang 23 Dias. Tayo mga kulo kiosko nga daan, porte ka mahal, tag 25,000 ang kiosko. Di ko may duwa kada ka kiosko, 50,000. Di ka nang lan lampuwasan mo na ang imong renta nga 50,000 sa sulod sang 23 Dias. Kaya kung hindi, laban sa panabon. Ayos, antes ko malipat gali, happy birthday sa amon mapisan kag mapinalanggaon nga barangay kapitan sang barangay Panukoy, barangay kapitan Yolanda Bibing Noble. Nagahiwat si Kap Bibing Noble sang iya kadlawan karon nga adlaw. Ang amon kapitan sa barangay Panukoy. We love you.
Kap Bibing Noble. Singgitan sang pahanukoy non kagtanan nga empleyado sa barangay. More birthdays to come, more health. God bless you and your family. Aksyon Radio. May kasugpon ang selebrasyon ni birthday Kap Bibing Noble. Hasta pa ko namati ko sa gabi. May paapasanay luto ay palitson kag kalderitas mo. Bao si Tutong Noble ho. Tinawgan niya gid ko. Nya sir, ari subong galuto kalderitas. Ang nagaluto abi mo sino? Ship si Police Captain, my good friend Paul Vincent Pindon. Ang hepe ng station number 2, mayo magluto kalderitas. Ba, may tinago man si kapitana, si Police Captain Paul Vincent Pindon. May magluto sang kalderitas. Ay, puwerte. Ano ang mga bulo balita kabantayan nyo dugay-dugay report gikan sa ato siring ang mga patrolyo net reporters. Bantayan ang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Kada Biyernes ginadala ina nga balita ni Aksyon Dinaboso ang new government sender Steady Paul si Action Art. Pagperma sa kontrata sa tungasang lokal nga panguluhan sa syudad kag S&R ginpatigayon subong adlaw. Sigurado na Aksyon Christian James Binares nga may S&R ang Bacolod. Sako naman ni ang shopping ni Aksyon Christian James Binares. Aksyon James, no? Barato kung arak ka kuno sa S&R mo. Ano po yung ganun isa pagkita ka baligya ang daw amo man gani Aksyon James da may bago pag ginasubong mo magluwas ang S&R daw may plano man di nga magpatukod sa Bacolod daw kaangay sang S&R man di ko din nami I mean amat-amat lang nga nagatuhaw ang aton nga mga negosyo ang S&R subong ara na sa ara pa lang si Iloilo mong that's why ang taga Bacolod taga Negros kung magpangumpra tingob, may balaklon abi nga bulyom, dito nakakadto pa sa Iloilo sa S&R. Kay dito ya, baulo bahado. Kung may card ka nga S&R, pariya sa akon, may diskwento. Sa imo, ginbakal. Amo nang bintahada. Tinami lang kay ka tinubo-tubo ang negosyo sa Bacolod. Sino ang makaabel sini? Kita kundi kita nga Bacolinyos. Dugang buwi sa syudad, di ba? Tanawa ba sa buong Iloilo, kay ka tinubo-tubo lang ang negosyo, kundi kibot ka lang. Sa pagkatotood na, nalabawan na takag na lang puwasa na kita isang Iloilo, ato yung kasugod pa lang ta. Oh. Tinami nga mga indikasyon nga may mga investor nga luyag mag-invest sa ilang negosyo sa syudad sang Bacolod. Inatanan sa pagpaningwa man ni Mayor Albi. Give it to Mayor Albi because Mayor Albi is negosyante. Kabalo siya mag-deal sang pareha sa man nga negosyante. Kabalo siya mag-convincer kung paano dalon ang negosyo ya sa syudad sa Bacolod. Itahom ni, namin ni kiti nagpermahanay na ang syudad kag ang S&R na magbutang sa ila diri negosyo sa syudad sang Bacolod. Congratulations ang makabenepisyo Bacolenyos. Anong mga bulo balita sa nasyonal? Presidente Marcos tutukan kuno ang pagpaayo sang SSS. Bao dapat lang. Kaya sa tuod lang, hindi ba kay tanan why man taga-generalize no sa mga taga-SSS. May mga maayo gida kag kampyon nga mga empleyado sang SSS nga nagaserbisyo sang gusto. Besides sina, on the other hand, may mga pila lang guro ni sila kabilog nga maisip o sa tudlo mo nga may pila ka mga empleyado sang SSS nga nagahimo man sang damang-damang
Oh. Sa mo na nga dapat kayuhon tablangaton nga trabaho bala sa gobyerno. Hindi ta na paglaktan pa sang tinunto. Kung nagaobra ka sa gobyerno, hindi na paglakti sang tinunto. I-sustain ang maayo mga serbisyo sa imo masarangan. Di ko sa hindi mo man niya mapaiway kag mapahigad ko sa mga pulo padanlog kag ang under the table kung hindi mo man na mapaiway mo. Oh, sa tutuod lang. Diba na kung ara ka sa gobyerno, halungan mong obra mo. Kay gamay mo lang nga salada kag mainag kag makitaan, kay hindi mayo ang imo performance, ay may na serbisyo mo stabo. Sarang kaya mapahalin sa gobyerno. Kay ang gobyerno mo nagosweldo simo mo. Di bla, namo na kung gaobra ka mo sa gobyerno, obra ka mo husto, hindi na paglakti pa sang ginatawag tinunto. Okay na nga panugyan? SSS, GSIS, PhilHealth, ano pa? Muna yung mga ahensya sa gobyerno nga ang basic nga kinanglanon sa tao do dirigi pirmi na kasandig kung empleyado ka te SSS. Makatapos ka serbisyo pila ka to, pag-retire mo may SSS pension ka. O hindi gani may GSIS pension ka. Muna bla? O kung may hospital ka da, may PhilHealth ka magbulig sa imo. Hindi ka nami. Kalikiti ko sa hindi mo man ma-please ang tanan mo. May ara kaya kawatan sa hinsya sa gobyerno. Hindi mo na yung ma-please ang tanan na. May maimpon ginaya nga dunot. Nga mo na ang naga-impluensya kag naga-amat-amat ot-ot sa sistema sa pagpalakat sa sina nga ahensya sa gobyerno. Ti nami ni nga programa nga tutukan ang pagpayo sang serbisyo sang SSS. Grupo sa mangumaho nagakahangawa sa posibilidad pagkulang sang supply sang bugas sa 2023. Kwanta, ma-shortage na bugas sa 2023, hindi mangguro Labay ko da sa kwanta bala sa may area sang Dulaw, Tabunan, Abuanan, Bago City. Ay kanami isang tubo kahumay nila mo. Kampiyon. Nami kaya as inami ang tubo sa ila humay da sa dalan magtimbang. Kalabay ko to bla. Kinakadto ko sa haya ni Maninay Diding Sumatra bala. Dara sa may Purok Alyansa. Sa Barangay Alyansa, Sendaropina, Bago. Nami katubo ka humay sa Dulaw, sa Tabunan kag sa Abuanan. Humay bastantis tubi. Ibang gani ka paani na mo. Ibang ka patricer na. Ang iban inog ani pa lang. Ang ibang humay ka puswak na. Ay kanami lang taon. Nga ma-shortage pa ta sa bugas. Duga nga pundo sa tupad programo. Ginapanawagan. Ayan, mani pang-blue at mo ni. Senador Gatchalian, pabor sang 150 milyones nga confidential fund nga ginapangabay sang DepEd. Secretary naton, now Vice President Inday Sara Duterte. Amo na mga dalag ko nga balita sa aton sini national. Kung si Madam Jocelyn Song Comidya pa sa barangay Dusibla, kung magpamember ka sa SSS, wala gid damo gamo. Pero kung kinahanglan mo na ang benepisyo mo, ayawan ka kabalik-balik sa ila. Husto na. May tama si Madam Jocelyn Song Comidya. Kung member sa SSS, kudasi sila sa programa, pero kung benepisyo na nga imo kwaon, nga imo na gid, ay kana pabalik-balik kanila. Ako sa bagay matapos naman na nila si Sakadlaw purong tao gina pabalik-balik pa nila. Amo ginang kontra ni Duterte sa una.
nga mahimo mo lang ang isa ka transaksyon sa gobyerno sa isa lang kadlaw, himuon para isa ka semana, ti abi. Ano katuntunan sa gobyerno nga ahensya sina? Nga pwede mo lang matapos ang transaksyon sa isa ka adlaw, himuon para isa ka semana. Ay, oo. Kunang kilala ko pa kay ti, nagapulo pa, danlog pa. Ay, oo. Ang isa ka obra, himuon isa ka semana. I mean, ang isa ka adlaw nga obra, nga matapos mo, himuon isa ka semana. Tiyabi. Yang kaluluoy, di ang beneficiaryo eh. Kaya pwede mo lang ganit na matudluan na kasang himuon niya sa sidang adlaw para matapos na hindi na magbalik. Gusto na pabalik-balik pa. Ay, oo. Muna sabi lang ako, imo na gid kwarta, daw hindi mo pa makuha ang imo benepisyo. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:23. Antes sa mga report gikan sa ato sa 5 Patrol Unit Reporters, una akong report sa ato sa 5 Patrol 1. Let's try to check sang signal ni Action Zel Minardo, sitwasyon sa Bacolod sa ginatawag na soft opening sang Mascara Festival sa Bacolod. Action Zel, may hapon. Ay, pagli. Sabi ko, wala na. Axel Sel, good afternoon. Action Eric, mayong hapon. Bao, the condition ka. Kondisyon ka niya eh. The condition ka gid kay buwas Sabado day off mo. Majutit ko Japon, boss. Abot ko man kay may nag-off duty. Ang naman, I love my job. Bao, I love my job. I like it. You love your job? Oo eh. I like it. I love your job mo. My Hindi love. dapat pa lang gawin ko ng trabaho. Dapat palang gaon mo ang imo trabaho katulad sa pagpalangga mo sa isa ka tawo. Ha? Sino ginapalangga mo gani Action Cell? Ano no? Sino ginapalangga mo gani katawo? Tanan ka mo ah. Tanan nga, rasa palibot, dapat pa lang gawin. Wow! Sakto mo na. Abi ko may special mention ka nga palanggaon mo. Wala. Dapat na para palangga na. Dire na sana, basta nga kasasao, kaya daw malinaw ka diya sumunga. Ano nang nagasigita na daw? May rally? Rally nga nagsumba sila. Abi ko may rally nga kasinggita. Nagasumbang le. Grabe, di ba alaway-laway? Yan ba nila? Bao, kaayos ang ila life. Yes, biskan ka, ano yung sulong niya, nagtatalipin, kung gawlan ng ulan niya. Padayon, yapon ang pagsinadya sa aton ng mga kautuhan, dari ang Eric, no? Kagati, dari sa palibot, kung nga aton nga maobserbaran ng Eric, ng mga kalanaan, dari mga nagnet, mga inasal, may talaba. Bao, ang talaba, tambok o niwang. Tambo kay Roma, si pakita, kabila si mo. Be, pakita, be, one time. One time, be, ang talaba. Kaya ka panangkon ko sa mong talaba mong. May pilsen, kanigari na ko nako. Hindi na lang yung pilsen, ha. Ang ako yung talaba. Pwede ba kita ako sa ila talaba, tabi? Ika tonto, kanigari ano lang sa pangbuhaw. Oh, talaba, Ang talaba, ano pakita ako sa talaba, ya. Dugan ako kapagita sa talaba nga puno-puno ba lang yaunod sa yatukibam la? Na-enjoy it ba lang mga tao? Di kayo pati mga bata, gusto nga ulan, kasulay dyan po. Nga gaulan now? Oo, Gatalithi, talithi. Pabayaan sini. Talithi, guro. Sa tao, kasi kung mabuyan, malasang mabula. Pero kahit hindi ko sa Japon, sa group sinarik ang mga kulisan, ulit kung nagbantay. So, ambulance, mga rescue team, mga volunteers. Oo. Ibang sinisang Bacolod Government Center. I-check yan, in kaso may incident. Wow. Ara, beer nga namudamo, oh. May pakita nila sa ino. Arang beer o namudamo, siya ka truckload, oh, beer. Ari, oh. Abe. Kaya dugan ako ka pa ng kontalabang at pertek tambok mo. Pero na, nakita mo na. Ate, wala sampol, abre. Pabri, abi, ba, siniwang na, pabri, abi, one time, be, sa nagabaligya, be, mo sampol, be.
ako. Basta, nang tambok din ka na ba nang? Tambok? Tambok? Yan ka rohas. Rohas nga talabang. Rongas ka pero abre bisa isa lang kabilog tabi. Tanaw ko bisang unod jabe. Dahil lang kay daw sako. Yun sila pa. Oh, pabre lang kay mabilib ko nga rongas na kung tambok kag puno sang unod ang iyang turkey ba. Sige lang. Dahil lang kay ano din Buka damo gali gabligan din na salo. Gana sa sako pag yung sila kasama. Damo ga baligay na sal gali daw. Oo, may ari may sila mga scallop. Ara si Toto ga obra ga bre uling pabrihi lang one time siya isa nakabilog. Tapilang kilos na bang nami isang isda Muna din may kabantay na. Hindi nga bantay naman. Sakita sila. Ma'am, marami yung hapon. Kasi sila sa inyo nga panadama mo. Ma'am, tagpila rin sa inyo nga bukaw-bukaw. Ha? Sila sa bukaw-bukaw. Kasi nga tanay. Bago lang sila sinerek, no? Hindi pa nila mga ang prices yun Oh. Oo, kasi may mga ginatulog, hindi sila nga alasalon, hindi ba lang lupo sa tsunere. Oo. Oo, mga heart, sinain, Oo. Diyan ka pala. Lagi na ang lagas kasi mo itong talaba baliki tabi doon katambok sa talaba na to. Pero ay ganyan sako pag hindi sila katama. Wala ka dito mabutan sa ila. Ha? Kaya mo tapos sila customer tsunere. Bo damo yung customer nila. Bo ano to tangigi to? Oo. Tapos ako pag hindi sila katama. So, basta mo na bilang tsunere ko ang kalanaan. Sa mga inasalan, rin ang kiosco. After dito sa punta, sa Thailand na dire, kasi sa tuya ko. Siya lang da isa ang nagabaligya talaba na da? Lalo ko ang kabaligyan na laba. Kaya di pa kung hindi ka man karon may ngagaw mo debi pa buksa mo da isa ka karon kung tambo kag kung picturean mo padaraan mo ko. Oo, makakuha ka nito na ba? Ma-order ko yung talaba din leda kung picturean mo nga tambok. Sige, Ari. Nang? Sige, takay na. Kaya dahil sila katakay. Alam mo sila sa punta. Kaya tiyang dasal sila, duwa lang sa dito. Nung kaya mga customer nila, medyo madamo-damo sa actionary. Oo. Hindi ko nila, maarap pala yung gilid subong. Kaya sa ko ay ito sila. Kasi manang, wala sila ka panapak. Oras na ka panapak. Wala sila ka panapak. Hindi na ko magkaon sila bigaw sila ka panapak kay customer da. Oo, ganun. Ito ba sila ka, ano pa sa mga duwaw. Oo. Kaya, oo. Sako sila guro. Sige lang timing lang karon bala mag-off ka kag pabrihan mo isa, picturean mo dayon. Oh, pero sa contact ko nga, the standard na size. Ano? The standard na size. Oh, daw siya na isa ko biligay talaba gali Oo, one lang. Da sila lang dang kwanda, sila lang dang gastan pabligya tinapat sa talaba da. Ako pa tanawin, hindi sa tambok. Ha? Hindi sa tambok, ito ako pa tanawin. Ay tuod ka. Kabalo ka magtanaw sang talaba nga tambok hindi tambok kali. Kapalan, ito mag-born. At hindi na lang ko mag-order kung magamo nga linyada sang istorya mo. Ako lang mag-ilang sa sisi kamay Arasaw? Na, be pabuksi be. Lantawa. Tapos kami ka pa bukas sa araw na lang ko yung nangaray na si Manang. Bago niyang mabukas. Ba frego? Naka-frego. Ano ka maskara sila ya? Kamaskara gina sila? Para Oh, hindi sa mga maskara ba makaginawa man siya? Ano naman? Ay. Dapat tayo man na. ako nilang. Ati okay na ko Salamat. Okay na ko Oo. Paliman ganin ni Wang ang Oo. Sige. Okay na da guro basta makapulo-pulo out ka da duga-duga action siya do may fire call sa Singkang Airport. ate sige ra ta ko rin. Balikin na da ka sa gabi Oo. Kamo na diyan ang update ako sa mga government sa tayo mo Dato na nakaka-action na hapon kay intervention report pagkan sa patron election sinago. Kung sa balitaw na action sa Bacolod, action sa radyo. Action Radio. Di pa pull out ko sa action sila na kay alang-alang dito sa New Government Center kay may fire call sa
Barangay Singkang Airport, nasa Libra Street. Sige. Advice sila na seleksyon na James, kundi na nga lugar. Yang kilid sang dalan ka New Government Center ba nagainaso na. Gahilira ang sulugbahon nga manok kag isda ba may mga scallops po. Gina panangkunan ko gito tong ila taraba. Gali kapag kita ko sa tanaba nila ay hindi mayo, hindi tambok. Pigaw kay kung tambok sa puti-puti ginamong. Ato yung dalawang muti ka doon nagapalangkitom. Puro ka agihulog ng tunga talaba ay. Ay, Bertio. Sige, kagi na follow up subong na ni Action Zel Minardo kung si Maninay Fi Campaniel pa siya overcook mana yado siguro. Mana na kung overcook base bala kung hulos sustuan pagluto kag hindi mabala tambok kanugon. Bisan mahal kon tambok at least bastante kag supisente. Ay puwerte. May sunog sa Libra Street G.R. Torres Subdivision Barangay Singkang. Salamat kay Toto Makoy Janice. Proceeding da Toto Makoy Janice. Ang amon patrol sa Libra Street J.R. Torres Subdivision Barangay Singkang. Do residential fire ni. Sige, check ta na karon kung maka-plaster na ka abot na si Action Zel Minardo sa lugar sa diyan nagaluntad ang sunog. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:34. Balik kita pagkatapos lang sa kato importante nga mga pahibalo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Action Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lanto, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamangkama, kag mga duwende, Maria
kining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo. Makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo. Kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi, ha? nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na naging hatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpor ti ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko ti ko sing ihi nabatian ang sa aksyon radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic ti amo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw man lang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Ti amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mamuna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangan sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, tagiban paggid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kunpugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok.
kag suportahan man ang fogging o kung pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kung mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy Afternoon edition, Biyernes ka presentation. This time, i-check na mga report na gikan sa atong siring mga patrol, unit reporter sa naon report, update mga balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Yari sila number 2 si Action Eden Aboso sa report. Action Eden, may hapon, please come in. Action Eric, pilat na isa ka persona matapos ginbuno sa Purok Esther, Barangay Rizal, Syudad sang Sagaya. Ang biktima amo si Rene Aujero, samtang ang suspetsado amo naman si Jolen Miranda, tanan residente sang nasambit nga lugar. Sa investigasyon sang kapulisan, base naman sa panagsabi sang biktima, nagapungko si Aujero sa gwa sang Donex Farm sa nagabot si Miranda. May dara ini nga patanom kag sa wala mahibaluan nga rason, ginbuno ini siya sa nawala nga abaga kag tuo nga lawas. Swerte nga kadalasan si Aujero kag nakapangayo sang bulig kundiin mismo ang utod ni Miranda ang nagtambag sa duha. Rason nga nagpalag yung suspetsado sa wala mahibaluan nga direksyon. Nakuha naman sa lugar sa insidente ng kutsilyo nga gingamit ni Miranda nga sa karon ginapanguta pa sa mga kapulisan. Balita din sa Negros Occidental Police Provincial Office, Action Eden Aboso. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radyo. Salamat kita, Action Eden Aboso. Report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Alis sa report sa Negros Occidental Provincial Police Office, update kabalita sa New Government Center, pagperma sa kontrata sa tungasang lokal nga pamunuhan sa siyudad sa Bacolod, kag SNR, ginpatigayon, subong adlaw. Mayo ning balita ni Action Art, kay ti negosyo ni, benepisyo, ari sa siyudad sang Bacolod. Namin akon may SNR kadi, para hindi na pa Iloilo, diri na natin sa Bacolod. Importante makapamiyembro ta. Para nga may ara ka diskwento, pa ka lang discount card sa SNR. Ari sa Action Art tayo po, sala number 3, Action Art. May hapon, please come in. May nga po Action, Eric, kag sa action nga mga ka-action kung lang ginapamangkot mo kung ano po dito yung balalagyan na. Amo na siya ang E&A. Te, ato to, GC to daw, damo na to ka ladlad kuano, pagkaon? Dito si Mari mo Ato to si Mare? Oo. Ate, good. Ha? Mayo good.
Bayo gini kag kung magkasulod pa kita ni ang E&A nga Eric and Art daw laban gina. Naman na yun. Pero namin nga balita ino Kasaw mo gisang talaban no? Mayo nga balita. Ang talabag na pakita ko yang iya sa ka Poseidon. Kay inaya misa magsiling kaya nga ruha siya sigurado ya tambok gina to ya daw. Dalo kung magpigaw nga mo ning ulan-ulan sa Eric pigaw gimanay. Gani kita ako to kina kita Abraham lagi naton kun do ka lapsion na kasi talabag kun kagihulog na Ay. Kaya kami amo na nga siling ko misis basta ganito pagkapigaw. Hindi na lang mag-order. Gani kay isang makomentar sa nakagbalbalon niya ka sa Facebook ya. Si Eric magbanwa. Okay nami ka akong talabay nang kapuno-puno ka puti-puti bla uno jaya sus ka na meter na ya. Oo. Sus. Mo na iya dapat Mga talabab lang pagbukas mo pa lang kita mo na balang iya kwanaw yang itsura nga perti ya. Nagani nga na blang sabaw-sabaw black sun art ay agoy. Bao. Kag nagaputi kina sa tuod gusto nang siling mo kaputi na sayo mo. Nagaputi siya ato ya kinaya do nagapalanggit. Sila ko kagi hulog nga kalaba nga. Ba siguro na na lipong sa Hindi man to overcook kay daw ga basa-basa man to. Basa-basa. Mayara man iban ganing nga way gid makok basaban. Gani man pero to lagi gid pagkabasa ka do hindi man luto do hindi man hilaw. Ay. Pigaw. Pero ari balita kay naging permahan na sa Eric sa tunga iya sa City Government of Bacolod kag subok man ni Mayor Albi Benitez. May formal nga seremonya kay ina. Actually kontrata ini sa pagrenta sang SNR management. Para sa i-develop kag tukuron nilang kwandra nga baligyaan. Dira sa reclamation area ni siya nga malapit sa luting ginapanagian sa city sa diin sunod diri kay Mayor Albi Benitez pasugot ko na guluyag sining isanar nga magrenta dira sang mga 200 square meters man lang ni actually. Okay. Kag daw 80 per square meters or 80 pesos per square meter ang bayaran nila every month. Now, isa ini ka good development so iya sa kay Mayor Albi pagod nga ini nga mga negosyo sa mga selected areas so niya mo kundi itong nakita nila nga magabato man ang nila negosyo dito lang ni sila yan put up. Sunod diri sa alkalde isa ini sang indikasyon nga ang confidential trust niya sang mga negosyante ara gid para sa mga Bacolod noon kung para sa mga negosyante nga diri tingin nila kumpiyansa sa Bacolod City nga at least mangin mayo ang business nila in the coming days sa America. Pamatian pa lang si Mayor Albi Benitez angot sining signing of contract of lease kay inagagin patigayon. Marent sila sa city kay natabo sila may road lot nga sa sulod sang ilang proposed building. So, iparent ni naton sa ila in exactly the same terms sang private niya owner. The lots adjacent sang aton nga property, kung ano ang ilang agreement, amo man ang aton nga sundan. In front of SM, nabalaan ko lang 200 square meters, 80 pesos per square. So, More than 200 square. More than 200 square. Abo na, no? Kung sinadra sa ilit magpamakal, amo na ng chance nyo sa ulihi. Kung mapatungkol na, kag may operation na nga mag-umpisa diri sa sulad na sang Bacolod. Amo na nga doon balita, Action Eric, paagikan niya sa Bacolod City Hall, Action Art Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Action Art Ayopon report gikan sa New Government Center. Iban pa gid ka babalita karon bantayan nyo sa pagpangalagad sa Action Firing Line, mga lokal nga mga isyu, balita, nasyonal. Bantayan ang pagpangalagad sa Action Firing Line with Action Marlon Hinovea. Antes ko mag commercial break, ginatamyaw talaga anidara mayong hapon lang kay Elizabeth Gamala, Jocelyn, Giovanni Mel. Check attendance sa Ibon Butcher sang Germany may hapon iya pamilya dra sa Morsya ginatamyaw ya lang sa Iglawaan ta kuno gabaha ta kuno subong ta sa Iglawaan tuod nga gabaha ng Iglawaan gabaha gali akwan gabaha sang
langaw. May isa ta kuno kapurok sa iglawaan nga gabaha ko ng langaw. Isa ta ka manukan to nireklamo sige lagay pag gina-check na sa mga action Alvin Graba. Pasabton na ang tag-iya sang manukan da ang nagareklamo kag ang barangay kapitan kag ang mismo banwa baloon ta ko nung sabat na nila ka mabuli sa mga problema sa tao da nga nagabaha ka duging da ang langaw everything nga magkaon sila. Ay puwerte. Lilian Tadina Claridad may hapon, Elvera Hilugo, GBL Untayaw da may hapon, Jerry Hilugo sa Ligaran ara gali siya wa. Ibasaho ko na ninyo nga mga kwana, ang greeting siguro dasun na niya. Ito kulo-kulabos tas panahon ko nila paran, Carl Kenneth Cañete, Jose Moncal Torilla, Emilia Hiponea, Fretz Torres, Jocelyn Song Comidja, Alin Louie Himutia, PRZ, GN Lu. Oh, anong grabe nga ngalan ba? Ay, Action Eric, ingat ka subong. Hehehe, you're shining this afternoon. Wow, shining this afternoon. Ana Sinoro kay Toto Balulot, Maribec Higan Talavera, Ana Sinoro Milili Oligo, Maymar Fernandez Estrella mayang hapon sa Cadiz, Buddy Akupan, Philip Libuon, Sharon Nestor de Patilio Ibanez Jr., Raymond Barañon, Makoy Janis ni ate okay ni MJ Pinida da may hapon, Christian Niñez Villalobos, Jolie Militado Patrimonio, Puma Lumina, Denmark HS ano ni HS ni porti man nga ability no daw mahuya man taba. Action report after edition magabalik pagkatapos lang sang dugang importante nga mga pahibalo. Ako po si Dr. Manfred. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang dana Tapos ano naman, brown na dason. Brown na dason sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanahan ni ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kay daw, gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko, basta, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pritsa Langga, ari ay pamati ka mo.
may gin-offer ang Action Radio sa mga purpose nga kubos nga eskwela. Primary kag secondary na. For bugtaw. I-records ang kinanglanon nga makapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung uman natin. Update mga siya. Matinandaon na siya. Damo to, nugin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko nakadaog ka man ra po. Tatugan ko balala. Tisilin ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo. Kayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod. Nga idol kong Action Radio, nga permi ko na nga pamati hasta mag-apon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kaya ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takbay. Dapat mong ginanga, pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala ka kaabong sa premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko na. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito mapag-abri kung pwede sa lang agi kaya nga mo ito. Tumanak lang. Dako na bulig siya. Kabulig din siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano ba salamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bang dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis na son, inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana ka na sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan. Sada, kag iarangkada. Simpo ko lang alang na. Migo ko Ronel Bilaong da and family sa Aning, Barangay Panukoy, may hapon gida. Sa pamilya ni Toto Ronel Bilaong and family dira sa Aning, Barangay Panukoy,
Ga-monitor man sa gali. O, may hapon da si mo Toto Ronela. Action report after audition. Biyernes ka presentation liwat ini magatakop. Balik ini buwas Sabado. Aton siling mapatrol la unit reporters in action. Nga nagpangalagan karon nga hapon. Action Eden Aboso, Art Hupon, Action Zel Minardo. Back to back sa atong piloto. Action Nino Bugina. Upod na rin sa atong technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Nalmar Madara. Back up din sa atong IT expert. Action Christian James Binares. Dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Talok, Siyudad Sang Bago, Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Pinyalan. Magasunod ang programa Action Balita, Evening Edition, with Action Andy Pensor. Sa ngalan ni Action John Diaz, ang inyong regular anchorman sa silinga palatuntunan. Kita karon Action Light Patrol, 9:30 to 11. Ako naman si Action Eric Magbuanaw na kasiling. Salamat gid sa inyo pamamati. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio!